In character gid ang pagportray sa mga karakter sa hit Kapuso historical fantasy serye nga Maria Clara at Ibarra. Sang damlag lang gani ginkilala bilang Best Supporting Actor para sa iya role bilang si Padre Salvi si Kapuso star Juancho Trevino sa 2022 TAG Awards Chicago. Ini ang pinakauna nga acting award kag nomination ni Juancho. Madamong napabilib sa convincing performance ni Juancho sa iya role bilang si Padre Salvi sa serye. Samtang yari naman ang mga dapat bantayan karon sa gabi. Makuayhan nanday Fidel kag Clay si Sisa sa balay ni Doña Consolacion. Saksiyan man ang emosyonal nga eksena nanday Clay kag Sisa. Si Padre Salvi padayon ng pagpangimon kanday Maria Clara kag Ibarra, gani may plano ini. Si Fidel mangimon man kay Ibarra kag si Clay kaangay nga secretly kiligman. Tutukan ang ini nga mga eksena sa Maria Clara at Ibarra alas 8 sa gabi sa GMA kag alas 9:40 naman sa gabi sa GTV.